komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 9:37. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ini nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwan sang PH Care Feminine Wash. We got you, girl! Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa diri ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young
of my country. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mga parang kanamuntag para mati region-wide, mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 20 minutos, karon nga adlaw Lunes. Balik trabaho, balik eskwela. At sa 17 bulan sang Pebrero sa tuig 2020, Lunes na mga edisyon sa iyo sining nga palatuntunan sa kanaan liwat na manaton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa ato sining nga news team, ato sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdurong sa pinaka-ulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sining kapulisan sa Central Southern CAG, Northern Negros. Of course, ang aton sini mata kagdulungan oras sa kagabihon ang aton sini nga patrol at 2 Crosswind Patrol. Kay na pa nagalambiyon sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan. Ato naman liwat himulsuhan. Ang amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Ano man nga mga eventualities from where the action is. Para si Action John Diaz nga mga responder back-to-back sa aton nga piloto. Was-was ko namay, Arialang Kurmay, importante, Wailang Malaysia, Action Papang Nixon Tahom. Ang ato mga pagbantay sa pinaka-ulihiman nga mga balita, update sa national, update sa international. Ang ato sa nga monitoring center sa Action Radio Bacolod, builog nato na puwersa ni Action Andy Pensor. Ang ato naman nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Ang puwersa ni broadcast engineer Nalmar Madera. Back up diri sa ato nga IT expert Sir Elray Dotilios. Sa kananda rin sa lagad ng Korban Action Night Patrol Program Lunes Top-Top Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa isa ka oras kag 18 minutos kinabilin sa aton nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. My God, I hate trucks. Aksyon Night Patrol! Una naman sa ato sila nga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kaluwan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga food supplement. Nagabulig limpyo, nagabulig pabakod sang aton sinibalanse, sistema sang aton nga lawas. Ang sekreto sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ang sobra nga dapat buhinan? Nakabangdanan sa balatian. Sobra nga kalamay. Sobra nga kolesterol. Sobra nga uric acid. Sobra nga asin. Sobra nga katambok. Sobra nga creatinine. Sobra nga acid. Constipation. Kag iban pa. Para makuha ang sobra, inom kita Evergreen Herbal Capsule. Mabakal ninyo ini sa bisan diin lang nga butika sa Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. More information, ikaayong lawas dulot sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call, cellphone number 0910-126-4595. Pagkitaon ng si Doc Crispin Hico. Magtumar na sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw
ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Ay mga bayan sa ato sa ikapagpangalagad, ginadulong sa kalawas ng Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Nakahibalo bala ka mo nga sa inyo paggamit sa Dr. Alfred's Mangosteen Soap, nagadula ang baho siya singalawas. Bangot ang sekreto sa Dr. Alfred's Mangosteen Soap, ginapabilin niya nga mangin matinlo ang aton lawas kag smelling fresh. Automatic dula ang baho sa imo siningalawas. That's why sa inyo nga pagpamalaklon, ayaw magkalipat, padulong sa grocery store, lista ha. Para hindi ka malipat, tandaan gid ang alam, basta katinlo sa aton ikayong lawas, gamit kita. Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, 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 radyo. Aksyon, Night Patrol! Ini kabahay sa ato sining pagpangalagad, ginadulong man sa iyo sa kalawas ng Santon Plus Herbal Oil. Sakit sa tiyan, sakit kalawasan mo, sakit puson mo, gamita ang Santon Plus Herbal Oil. Mga skin allergies, skin diseases, ang katapat sina Santon Plus Herbal Oil. That's why, sa inyo nga papamalaklon sa mga butika, hindi gid magkalipat, bakal kita. Santon Plus Herbal Oil. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:46 na. Nayanaya subong kanami sa lakat sang panahon, magbulubugnaw ang dupoy-dupoy sa hangin. May best kung kaysa nga makabatsang makita sang mainit nga panahon. That's why nga hindi ginaton kung isa malikawan. Ang kalabanan subong nga balatian na tungkol sining pagkambyo-kambyo sang klima naton. Ubo, sipon, hilanat. Kita sa mundo ay patay mag-ayo sa pulupungak-pungak ta. Mabi kaya nagyapon ang kolmang naman mga sige. Hindi madula. Ayos! I-check na nga ito sa nga patrol, 2 Crosswind Patrol. Aton liwat balikan, aton liwat nga kamustahon ang paglibot-libot ni aksyon dyan sa Pilakabahin sa Metro Bacolod as usual. Amon ginalaragway, oras sa kagabihon, lakat sang trapiko, dalagan sa mga salakyan di pasahero, ang pagpauli na sa mga empleyado, mga empleyada, espesyalmente sa mga dalagko nga mga malls, diri sa Bacolod, aton masami ini, ginabantayan ang amat-amat nga pagdalom sang kagabihon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. More on this, sa sitwasyon sa report na action dyan diya sa observation sa patrol. Dyan, may gabi, please come in. Tentog na sa rekal nga gabi rin naman sa itong ginakamtangan along kita area sa Bacolod City Government Center. Kanami di sa ito naman nga panyapo karon nga gabi aksyon na reklamo kita rin natin karon nga medyo damo-damo man ang nagakato diri damo diri ang may nagapulo pa masahe bla. Malapit diri sa itong ginakamtangan may makita kita diri nga mga kauturan naton nga mga bulag aksyon nga nagapa-massage no. Damo diri ang ila uniforme karon nga gabi nagaduag sang pula no. Di naka-complement man sa nagaduag
tawag man nga pulang nga ngalan diri sa sulad sa Bacolod nga nakabutang malapit mismo sa may fountain area sa Bacolod City Government Center Action Eric no. Sa gihapon mera man nga nagalagaw-lagaw damo man diri ang pamuwod abi sang isda no kay diri daan mera diri actually kay fish ang sa may lagong gyud area no sa Bacolod City Government Center and ang mga isda ara lang dahil nga pero sa kilid, may nagabaligya pag inaksyon nga isda man, may ari din nga baligya ba, pero iya buhay iya nga isda, hindi patay nga isda nga lutoon, bla. Buhay iya nga isda, aksyon na rin ka. And then, dugay-dugay ka to, naton, kag mangkot ito na karon sa ila, kung tagpilahon, abe, ang ila dari nga ginabaligya nga isda no kaya ari lang mo din sa may kilid bahin sa Bacolod City Government Center of Sananek nakaplastada ng isda nakaputo sa plastic abe and then namo naga may tubig lang wala naman dugay-dugay kung sino naman diri ang binakal no magbakal abe diri sa NGC wala man sa nano nga mga activities nga ginapatigayon karon nga gabi grami lang kay tiko lang taon mong laragway sa ato naman nga pasad no sang NGC nagapabilin sa gyapon katahom lang tahon pula ka ganagadaog sang green amoning combination nga makita naton diri yang lights nga ni talento din ng ligat tuig as is sa gyapon wala man sang may pagbago action erect no the same lang man ang ila dara nga design o may bit pati gali sa man nga baby may gabi may mga ano sila may mga tiyog sila nga mga mga babies actually like kanakabatang sa strolley. Ari di may isda dagay wala man tayong tagiya mo makuha ni karon diri ko sila ni ka mabakalo. May mga prices actually like ang isda nakasulod na daan sa may plastic na may mga isda din nga tag 50 pesos no may 50 may 70 pero ang pinakamahal diri nga price is 70 pesos sang isda actually like okay gagmay pa rin siya dapat pa nakuha pa ning ila nga mga isda I don't know kung ano yung meron ng ngalan sang isda ngayon din isda ang ari diri nakaplastar no ginakao ng isda. Hindi, nagagmay pa bala, ipadakol mo, dogi na padako bala, pabutang mo sa pant, abe, nasulod sa plastic, agugurapper mo na? Muna siya, no? Gagmay pa siya, babutay doon, kung di ko may familiar, hindi ko pa doon kay JM, sagad sa mga isda, pero kung di ko familiar sa mga isda ngayon eh, mayroon din isda nga 50 pesos, isa kabilog, mayroon din 70, 2 kabilog, na nagaloag sang orange, meron ko ng pink ko na 50 pesos. Ano na? Bilog, accelerate. Ay, totoo ko na nga sa isda. Kaya hindi tagiya, hindi ka bantayo. Hindi na gurame? Ha? Hindi na gurame kag puyo? Ay, hindi ko pamilya kung saan gurame nga tsura. Kasi ulong-ulong na hindi? Hindi man. Ulong-ulong. Ari guro. Hindi guro ng ulong yung isa. O, doon tsura, ulong-ulong. Kakilala ka sa ulong-ulong? Familiar ko sa ulong-ulong. Ang ulong-ulong na tawag na blang buto kapaka bla. Ang suray doon ulong gani. Itong lawas na doon ulong-ulong. Nga daw kami gamay iya nga ikog. No. Wala di ba ulong-ulong na sa di ba? Ti idriya isda gini sa hindi ulong-ulong guro isda gini idriya nang mayari din nga 3 kabilog 50 3 70 na depende di guro sa presyo actually sa klase sang isda diri no nga imo gusto nga baklon kung gusto mo gin magbakal depende na sa imo no ang iya din nga baligya nga ibang mga pagkaon gin bilin man di guro pa do I don't know kung tinading feeling ko nagalibot siguro actually galibot siguro iya baligya tingnan niya na bligay basi ko kabato na hindi. Ati, may mga nag-standby dari nga Poso Guard bala. Television pa hindi mo pagsaling ibili mo ng imong ligya. Gani man dapat yun na tsura ito ulong-ulong ito. Di ba ang gagawin nga isda? Hindi na janitor. Hindi na janitor, please. Janitor hindi. Hindi na janitor, please. Ano dito kaya abing kabaligya na paano ito nakabalo ko na nun ako ron? Kung hindi sa gani, ginapakita ko gani. Kaginap ko din nag-aulat sa iya. Kinakita ko doon na makuba lang ako doon sa mga size ng isda. Kagti, may mga lain-lain na color, may lain-lain na nga kada koon na mayroon nga 3 kabilog sa plastic. Ang presyo ay 50 pesos, mayroon 3 70 pesos man ang presyo actually. Mayroon din yung mga lovers din naghahakusanay din nagpulo pa pictures to nga actually. Doon kumayo man din isang ila din nga pagpulo pa picture karon nga gabi. Damo gid nagapakuha sa pictures actually, especially ba sa Pasad Bacolod City Government Center. Damo man ang
pamubod sang isda, no? Ay may nag-check ka na diri sang isda. Oh, kon makaari siguro ay Ano pili sa? ko muna sa Mabakal sa? Mabakal sa? mabakal siguro kay isda kani kay basta malo ni ko man baligya di sa gani karon. Oh, ay ding manog baligya kay isda, biyo. Oh. Iya, asin na mo rin siya naligyan na interview na to nagsirebek. Ang gabaligya isda? Ang gabaligya isda. Nay. Siya na Imo na gabaligya. imo na isda man, no? Ano baligya ka naman isda? Ano baligya mo pa man na baligya mo pag interview ko si mo, oh? Ha? Okay ka bata ka. Nakita ko ka bata sa work ano. Ano sa isda? Anong alam niya lang na? Lalagin, butang mo na ng hapon, umigad. Hindi mo kilala gali. Ikaw lang yung maligaya. Percento ka lang. Pwerte mo nga, ano ba? Nga pangitas ang, ano ba? Porsyento lang sa kunok hindi man sa kilala kung anong isda na gali. Porsyento ang? Ang iya makuha, for example, Ni nanay. Ang gwada ito ginalsada lang siya da? Oo, ginalsada yan lang. At hindi niya kilala kung ano na nga mga isda. Alam mo may mamangkot na karoon. Dapat na kuhaan niya na ngalan para kung may mamangkot. Tapos may sugid man sa bla. Yan eh. Amo mo na galing sa dra. Ay, kita di mamangkot. Kita magbakal ka nun nga sa isang isda. Kagagmay nga dahil. May kung nagkol lang makita mo na. Nakroon talaga isda na karoon. Nga ginasagod inasa. O kung ang isda na base bla kalanon sa ulihi bla. No, pwede mo padamo or an ibang faction erect na. Dari ang NGC ay nasang truth yung plano, mayari dari nga nag-shoot sang ila bilang I think para sa ilang kasal do ano nga prenup ni Luxury Erect damo dari nga nakakuha na sa rather ang attention of course NGC do na gid man pero mas damo na gid ang nagakadto dari sa mga pila nila ka personal nga mga helicopter Luxury Erect nga nagkapakuha sa nga Daragway may mga prenup sila dari nga ginapatigan tiyag iban pa even gali mga nagajuro jogging ari man dari no pro practice Luxury Erect sige ya punta diya jogging no sa area no. Yes, sige Japon ang sarili ang nag-all exercise dire. Kahit kanak man yang palibot no sang MJC. Hindi ka man yang makulbaan actually even sa likod na to. Karon nga gabi naglabay kami dito, do wala masyado dito may nag-standby. Pero kung gusto mo yang mag-jogging ang sarili, okay lang sa Japon kahit may suga man to. Sanag man sang suga. Hindi ka man makulbaan kung maglabot ka na dito. O kung jogging ka tabi sa mo sa ang lugar. And wala labot sila dari along sa kilid sang NCC pwerte ka na mo dari sang mga grupo sa mga ano ba mga motor group o motor cups na nawag na nila na nga mga may mga club sila motor club sa Action Erect nga rin din naka-standby no nag-inabot ng iban and then abi ano din sila grupo sila may mga ginapang istoryahan sila kung ano na mga banding nila ginapang Action Erect try na sa may kilid dari sa City Government Center ang pag-abot mo dari sa NCC may makita ka dala sa may kilid dako-dako ganyan karatula no nga about sa dental month I think no may mga dental month for March or February? February. Dental March subong. For the month of February actually like meron dental mga, month. Dental month may mga paybalo sila ano dapat obrahon anong mga tips abi para ma-maintain imong healthy mga ngipon imong unto no usually nga makita rin nato no mga ano nila nga mga reminders nga nagkabutang sa may malapit sa City Government Center gate nga main building Action Erect. Anyway, antes bala sa may damo nagamangkot ang ato naman dala nga Bacolod Esplanade. Ang sagwa na ongoing dalang construction sang I think drainage sa pero hindi ang sulod ang gina-construct ang gina-construct Action Erect kung lang taon nimo pwede ka gyapon niya kasulod kag pwede ka to jogging kay nagasiga man ang suga no meaning functioning kung abi makasulod pa dere ang maluyagon abi nga magalagaw magkadto dito sa sulod kini mismo so allowed gila sila ka mag-jogging pero dili na sagwa galing I don't know kung di damping alagyan gid kay may area dira nga ginakayo no bot silingon Action Erect nga ang dalan sa ginakayo dira do I think mga one lane lamang covered nila pero other than that wala naman problem padri ka paubos ka palapit sa may NGC wala naman may gina-construct kaya tapos na diri lang guro sa may tunga-tunga sa intersection bla kami bago diri may bago diri kalanan along sa may NGC
sa tabok na sila dara, may ara na gina-construct kadalan action erect. Okay. So to nga alam mo na kay alin pa na lang. Wala man problema, dito sa dahil may- suga man da, no? Wala man problema kung aksidente, no? Wala man problema, may early warning device naman nga nabutang. Okay, Kumpara good. sa una sa digdo sa may ubos-ubos tapit sa may Las Palmas, nga pro problema gid kay wala to sila may ginapantang abi nga mo early warning devices. Diri sa may una na accelerate ka at least may ara na sila pamutang ng mga early warning devices. Importante na dyan na may early warning device kaya basi wala magkakos aksidente, hindi man. Na amo na sa accelerate ang dapat pero at least diri kompleto man sila. No, hindi man pro problema no para butang o rather kung maglabay na sila. Hindi sila magkulbaan, no? Hindi man sila amo na nga magdisgrasya. Kaya at least importante layo pa lang makita na nila nga may ara gali na Okay, importante na nga may early warning device kag kung maglabay ang sarakyan action dyan, makasiling tablang wide delikado kasi at least wala mo siyang sanag, may early warning device dyan. Yes, that's correct. No, may arag early warning device ka nakabutang tra. No, hindi man na problema gid sa totalan nga mag-action especially kung dra sila naglabay, no. May rin mga blind massage, no, ang may mga prices. Wala gid. Ang mga services offered lang nila. Meron rin mga by body parts ka, tag 50 pesos, no? Kung magpamassage ka, ulo, likod, o kung imo drabi nga abaga. Half body ni mo, mga 100 pesos man. Ang ulo, likod, tagang imo man nga kamot mo na baga ang iya nga cover. Saan na sa dyan? Saan na siya? Sa masahe? Sa blind massage. Kung pero 30 minutes na no, ang half body ni mga 100 pesos. Ang 100 pesos mo good for 1 minute. Apela 30 minutes. 30 minutes, 100 pesos. 1 hour, 200 guro, no? Ang 45 minutes nga ulo kag imo tiil 150. Ang likod kag ang tiil 45 minutes man, 150 man. Ang arms and foot nga 45 minutes, 150 man. Pero kung whole body ka, isa ka oras, 200 action erect. May rate man sila gli, no? May rate man sila, 200 pesos action erect ang ila diri nga rate, no? Whole body na. May hand reflex man nga 30 minutes, 250 pesos. May foot reflex nga 30 minutes, which is 250 pesos man. May foot massage mo ganyan for 30 minutes nga 100 pesos action erect ang presyo. So kung nataon mo, ang pinakabarato ang body parts. Pili ka. Kung ulo, kung likod lang imo pailo, kung imo nga kamot lang, titag 50 pesos lang na ang kada part sina. Pero kung gusto mo half body gid, naraman nga 100 pesos ang presyo action erect. Gusto ko yung whole body? Whole body, 200 pesos. 1 hour. Okay, mo na namin Oo, 1 hour naman na, yawan ka naman na pa... Yawan ka na nakahiwad kag kuriit. Gani, di ba na mo to, doon nga tadikat ko, nakapamassage ka, di ba? Doon ko tayo naman pamasahe mo. Okay, asubong, di ba naligad, pag massage mo, dito na sa may... doon kung gatubang ka sa may baybay sa right. Oo. So, bukali naman sila sa left, nang dahil dito sa wala. Pero nami, ang namit naman pamasahe ka kung inugtulog mo na. Oo, kaya doon ka mayo, sa ngayon mga tulog after. Kaya mo na mamasahe kaya nga malagaw ka pa. Oo. Dapat kung mamasahe ka, inugtulog mo, para doon ka-relax ka gila dyan. Gani. Amo na usually dapat ang iban, yung mga gabiyahe, bala taxi. No. Ladri sila ka diretso, no? Kay nagapamassage sila. Oo, madula. Ang pagparanakit simulawas, imo kamotabe, na usually mo ng pinaka-solusyon nila. Herbal oil man ginagamit nila, no? Herbal oil man. Dapat Santon personal. Dapat Santon plus herbal oil. Amo na siyang mayo. Amo na siyang mayo dara, no? Amo na mayo dara ko na ginagamit sila diri nga Balanyos. Ilang nga provide man sila Balanyos, pero nami man ay kay hindi gid mo sinabla ka init. Actually ang inaano nila diri nga Balanyos. Tapos sila taon mo subong mas damo na gyud sila ang nagamasahe diri. Kaya usually ang nagamassage mga pulo lang abe. Pero kung ako pay sipon, laganan sila mga 15 kabilog ang nagapamassage action erect. Lain-lain na sila adlaw-adlaw gamasahe kung sila gyapon. Nang may ara nga regular na di sila. May ara nga I think do 5 nga halin na sila kisa kon sa mga mall bala nga may mga massage. Dito na sila action erect ga massage. Pagkagabi kung gusto po nila mag-overtime. Dili na sila gadiretso kadiri man sila mapamassage. O dili sila magmasahe man action erect. Dito mayo man, no? Pagani at least no sila mismo may ara na ilang
kung gusto nila magkuha extra income, Oo. no, pwede resurrect nga magpamasahe. Oo. Ang iban nga wala may kinamasahe, gapungko lang na sila. Tapos ikuhiton lang na sila resurrect kung Oo. turn na nila nga magmasahe sila. Okay. Amo na ang ilang nga time resurrect nga magkano sila. Ang iban di ba mangkot di ba sa iban nga or rather sa manog masahe actually kung may mga available there. Ay kay usually do puno-puno sila tanan do may mga gisa tanan may mga customer gid sila. Sila. Ang nagpamasahe. Oh. May gabi from Action Radio gali. From Action Radio musta niyo masahe? Okay lang man. Ano oras mo pisa kina? Ang may duty sa 8, alas 6. Kami nga may duty alas 8 na. Ang may duty ka mo dali? Oo. 8 ka mo nag-start? Oo, kami nga. 8? Oo. Pila na kabilog so far? Sa inong? Tigaw sa Baka. 8 ya ka mas to. Okay lang man ito maghapon. Mga pigaw man. Pila makita nyo, no? Hindi siya rin mga parehas. Pero ang pinakadako, pila, mga huli. Kung isa, dito maka 300 bilhin, tapos dito kung isa maka 200. Kung ka 500 ka mo. Oo. Ako blind, home of the blind ka mo. Oo, sir. May pamilya ka na tayo. Wala na. Patay na asawa ko. Okay, dito buong ikaw na isa. Oo. May bata ka mo wala. May ara, galing ang dos kapag Pangasinan ka pang asawa. Okay, layo na sila. Ang isa ras kawayan. Ikaw na dito. Ako isa. Okay, sige. Ano ka na alam? Orly. Orly ano? Hado ka na. Oo. Malayo ko lang Orly. Ang tuod ko para Orlando. Orlando. Bila na mag-edad dyan tayo? 50. Saan ka na bulag? Na bulag 2015 lang. Sino ito sa pin? Mga sanday. Opera ko tarat. Trabaho ko lang. Tapos may nagtudlok sa saan ba nung kagibot sa pangkay? Oo. Naglala. Wala. Duwa mo na ganun. Yori ka mata. Okay. Sige, 2015. So, pako pa lang mong ka. Wala mo ng pulang. Tapos ano, karanda nag-home to line? 2018. Ako ka ba mga 2 years? Pero mga 2 years. At sila, di ka nag-tinip. Halip ko sa Manila. Sa Manila nagsabuhay ng bulag ko mo. Tapos, hindi, nag-sautot ko sa iya. Okay, na puli ka. Okay. Thank you kay Tatay. Action Erecti Orly, isa na siya ka-bulag, no, nga nagapamasahe. Oo. So mga gabi, wala siya customer. So, duwa pa lang iya nga nahilot. Duwa pa lang. Dito na nagkapulupong ko sa likod ko. Lahat naman sa dugay-dugay. Kung itap na sa gani, abot na nga mga masahe na sa Action Erect. Pero yung tipod dahil Manila sitwasyon, dari kay Kabuloka, matulutindog naman sila kung magpangisa at imasinyas naman sila. Oo. So, kay Nanalaya naman sila Action Erect. Sang maupod naman sila, kundi naman nga, or at kundi sila dalon para sa mga kung kinala nila. Call of Nature, yung malakat man sa din Action Erect. No? So, far mo na pinakaroon din nga sitwasyon natin karoon nga gabi din naman sa Bacolod City Government Center kasi gihapon nagapabilin ka namin sa tupan niyan po ang pagdupoy-dupoy sa akin mawatsagad ginaton mga kagsyon matulutog na ako panahon kaya sa itong talanda lang ang nagalakaw po sining kagabi halo na sa pagpanakayong panilikaw sa ano naman nga makserente sa talanon mga kagsyon na namo tanong brada pati sa batayan nga mabalita din naman sa tubod pagpangalagad balita naman dirigikan mga kagsyon sa kapulisan isa naman di kalalaki arestado sa bypass operations sa police station number 2 sinigid lamang nga hapon samtang balita magikan diri sa ospital at 37 anyos kalalaki ginalutang sa sunod sang bulsa Pinason. Detalye sa nagiban pamaksyon balita mabatian sa mga pagpangalagad sang Action Night Patrol. Mga kaksyon tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa panlawas sa mga paguyang ko na pagnubo sa ato nimen function ang mahiko akon kagang hindi regular nga pagpagbasa ang hiko sa file na ko nga papel sa pagbasa ang ato nimen function ang dapat timon simple lamang mga kaksyon pabaskugon kag pasanyugon ang inyong function paagi sa adang-adang magamit sang Super Fiber, the fast acting color cleansing product aprobado sang FDA Philippines. Ganyan pa sa kaksyon pagkanasang Super Fiber. Bakta sa patrol ang tagtibot sa Bacolod Action John Diaz. Unas patrol sa aksyon sa Bacolod Action.
Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Thank you so much, Action John Diaz, Third Abbott Live Report sa Patrol 2, Crossway Patrol, sitwasyon sa Metro Bacolod. Specialmente dira sa New Government Center ang masami nga ulubrahon sa mga bulag ang pagmulumasahe sa ato dira makuturan nga ara man dira nagalagaw-lagaw. Balikan ta lang sa Action John Diaz sa kompleto nga detalye sa isining headlines. Ang observation report na Action John Diaz kinadurong sa iyo sa kalaman sa Life Extension Clinic. Gusto nyo naman ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ilite kalidad nga mga medical doctors. Kadto ilang pamasari lang tara Lacson GA Esteban Building ara dira opisina sa Life Extension Clinic. Pagdara man mismo sa Life Extension Clinic, abakala pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo sa balatian nga napaayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di nga butika, ilabi sa talang nga branch ng Red Cross Grace Pharmacy. More information, ikaayong lawas dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa telephone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ila di kalidad ng mga medical doctors. Kadtui, pamasari, nalalaksom, GA Esteban Building, arad na ng opisina, sang Life Extension Clinic. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kid by the way sa suporta sang pumuluyong pahanukoy nun, of course, sa amon mga dinapit kay bisita kay nasang aga sa nagpatigan kami sa amon sining drug test. Sa tanan nga mga katapo miyembro sang City Council or sang Barangay Council sang Barangay Panukoy, Bacolod City, sa pamanguna sa amon sining Barangay Kapitan Yolanda Bebing Noble, ang amon SK Chairman, ang ila sini kagawad, ang amon nga mga empleyado nga nagatrabaho sa Barangay Pahanukoy, no, almost mga 90 ang napaidalom sa drug test kay ina, no? No less than ang Bacolod City Director sa Bacolod City Police Office, Colonel Henry Biñas, nag-serving witness sang gimpatagan namon nga drug test sa Barangay Panukoy. 11 ka Barangay Council, 19 ka administrative staff, Barangay Health Workers, 16, Barangay Tanod, 27, Solid Waste personnel, 6, SK Council, Siyam, other personnel, 2. Kuma total 90 kami tanan ang napaidalom kina sa drug test. Ara man ang pila ka mga personnel representatives sang Philippine Drug Enforcement Agency, of course sa katapos sa media nga nag-cover kami naman sa Barangay Panukoy, una nga barangay out of 61 barangay, ang Barangay Panukoy amuman sa gihapon ang nagpanguna sa sining drug test. Naging initiate sa amon sini Barangay Council, led sa amon Barangay Kapitan na Yolanda Bibing Noble. Ang chairman sini, by the way, sa sining drug test namon, no less than si Kagawad Peter Maymay Noble, no? So salamat kita. Alam kayo na si Police Chief Inspector Charles Iver, hepe sa Station Number 8, kapasalamat kami kay Colonel Viñas nga apisar sa masako yung schedule. Huwag isa nagpaslaw sa aton nga pag-imbitar na maka-witness kag makahatag man sang mensahe sa amon gipatigayon kay nga drug test sa amon nga mga empleyado, including sa amon nga mga Barangay Council, SK, tanan nga mga nagatrabaho sa amon sini barangay, no? Last year kami man itong una nagpa-drug test, no? So mga tuig this year 2020 kami mangyapon nga barangay ang nag-una drug test sa amon sini nga mga empleyado, empleyada, which includes sa mga barangay official ninyo. Okay? Thank you so much sa inyo sini nga support sa amon kagabay pa nga magapadayon ini. Edri na among ginapakita nga ti
Huwag kami katago ya. Kung ano gid man ang dangtan sa isang resulta, well, batunon naton. Batunon sa amon nga mga empleados concerned. Ayos! First batch ang ato sa mga greetings before sa report sa ato sa mga correspondent. Mr. Edwin Pineda sa New Jersey, sir, may gabi. Check attendance lang si Marjorie Boluntati, family dira sa Florenceville, Barangay Panokoy. Kag naga-upod man sa aton, kag naga-paurok-urok man pamati, si Manong Mario, kag si Manang Linda Berdifrado, maman si Manong Erning Ermac. Nagapaurok-urok dira sa Manville Royal, kag sa Florenceville, pamilya Berdifrado. Salamat kita. Sa kay aming Lorenzo, mayong gabigig, sa kay John Langosta, Gladys Nobles, no? Sa kay Barbarian Sokita, sa kay BJJ Raliv, si Ding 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 Ding, may kulang pa dang, si sister mo pa, Labio Dangdang, Alimor Adsonim, sa kay John Flora Mercurio, may gabi. San Roque, Barangay Handumanan, Familia de los Reyes, Ilantang sa Binalbagan, Aldamar Cagokson. Alin kay Rosalio de los Reyes. Sinday Nemia Piadoce and family de sa Acacia, Barangay Panokoy, happy listening. Si Jan kag Inday Ville sa Acacia, Valladolid, monitor man siling ni Lino Enriquez. Sa kay Alfredo Rubi Tolmo Jr., may gabi. Pamilya Magallanes kag pamilya Luhan, nagapamati sa programa mo live. Salamat kinalin kay Marisa Magallanes Luhan. Paurok-urok siya sa Action Night Patrol program. Si Benji S. Magalona, shout out sir sa Rossi Club. Benji S. Magalona, ginatamyaw lang Rossi Club. Napaurok-urok yun. Si Nikki Jake Noble, Jinjen Solatra, Miko Bermudo, Sheila Magbanwa, kag Lansoy Montenegro, ginatamyaw kamo ni Ding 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 Ding. Jean Bretanya, may gabi, Mr. Mrs. Lonsky di Dulo, San Pojaira, United Arab Emirates. Si Nonoy Anotsian family, happy listening. Sa Kondra Utod sa Toboso, si Ophelia Macalibo, Lumapay sister, happy birthday. Sa imo, mga hinaota nga gaan kapada mo nga birthday sis. God bless you. More years to come. You life. Salamat Radio, Action Radio. From Riyadh, Saudi Arabia, Emilia M. Orquila. Ang Panamyano. Sa kay Don Eduardo Gonzales, mayang gabi, kag mayroon nila nga pamati kagawad Peter May Noble, ara siya, check attendance lang. Mayang gabi, sir, makapanghatag kami sa inyo last year sa Panokoy Outreach program kami daw June to balam mo iya ka Fortuner Cup Playfish. Ay, okay ho, tama, correct. Correct. Sa mga Fortuner Club gali Philippines, no? Correct. Sila ni ang naghatag sa aton school supply sa kabataan to. Yes, salamat gid sa mga taga Fortuners Club Philippines. Binigid sa kay BJJ Ralib. Sir, good evening na sa imo. Sa kay Agustin Barayoga, sir, may gabi. Mr. and Mrs. Agustin Barayogan family dira sa Villa Lourdes, Barangay Panokoy, nagatutok isa sa ato sila nga pagpangalagan. Si Jenny Ferres sa Binalbagan, check attendance na sila ni Jo Marie Formentera. Sa kay aming Lorizo, may gabi dira aming Lorizo, Sa kay Rolita Ibanez, kapapati dira sa may Dubai. Alin kay Chill Yanson ang Panamya. Okay?
Sige, ang iban ka na naman, ha? First spots pa lang to, ha? Check na lang mga report na gikan sa atong mga correspondent. Live report sa Cadiz, Action Roger Go Team. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Roger Go Team lang naman 3 sa report dyan. May gabi, please kami. Yes, action rek may gabi sa tumang aksyon na report gikan diri syudad sa Cadiz aton siniman nga pag ulong-ulong sa palibot kita aton sini kapag tuki kapag busisi sa blatter injury Okay. ato ginali ini kung ano giblang kaundan sini ako ba may aragi wala kita mga pangitabo diri sa 24 oras syudad sa Cadiz dapat aton nga ipahayag man sa aton sini matag paramati sa karon nga gabi action rek. Ayo di purma. Napura rin niya. Wagin na. Oh. Wagin na. Ni lang ni. Oh. Nani. Sige. Ang report, subong nga gabi action direct mga 21 talaga unit sa mga single motorcycle. Oo. Ang gipang custody o pang impound sa aton kapulisan diri sa may syudad sa Cadiz. Lagi patigan nila nga checkpoints sa gabi. May mga 21 mga isa ka gabi. Ang mga violations sila may iba wala sa lisensya, iba naman wala sang dala nga mga papilis and subject for verification. May isa dito kaina na ang yayo box hindi mabrihan kay Sir Rosaya nga ginilisan niya ang liabi sa iya siniya nga motor kag ang yabi sa box wala na hindi ko na mabrihan pero tinabidyo wala bastante ang mga persona so nga subject for verification kaina pero ginailianot sa pulis nga mabuksan ang mga persona naman wala man ito makwa kay way patungo ang pangalan kay na sa kapulisan dito ila ini plano nga ti kustodian ay agud nga ma-safety man siya kay man medyo ulo bastante kada kay inom na pero sa kay police lieutenant Yoyo Roda sa Deputy Chief for Operation nga mo na pamuno din si checkpoint sa gipatigayon na ilay ni ginaimo man agod nga matagaan sa safety ang pila ka mga motorista sa kagabihon sa election direct nga pagbiyahe kay man ti kalabanan yan nga iban sila aksidente tungod kay nakainom yan to mga nakainom at kinahanglan gid nga i-safety custody sa kapulisan kag pagkaagal na lang ini sila papulion di daw mga tatlo man to sa kabinog samtang iba naman mga babae wala nga nag-drive sa single motorcycle at wala sa lisensya ginimo sang pulis nga impound gid ang ila sila nga unit so isa katika nga sa lantaw na tumutuon nga hindi sila nga lamang sa aksidente kundi ito mga illegal nga mga ginaimo man sa mga pila ka mga persona tap na ini o kon masil na ma-prem tungod kay ang kapulisan visible sa dalan bisan pa sa tiyon sa kagabihon may marked vehicle may mga signage nga isa ka checkpoint ginapatigayon ara sa masadang lugar kag naghimo sila sini sa tiyon sa 10 oras sa kagabihon nga iban gasalignas na katiyo abidlaw na dako pwede kabina pero pulisya ga patigayon pa sa ila sila nga checkpoint action Erika. Initran sa dadam sa pag-supervisor ko sa provision ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito ang Chief of Police ng Cadiz City PNP sa ila sininga operation sa sininga checkpoint. Sa pinapaginaton ka mga balita, gin-release ang isa, dua, walong literan ka mga persona ini ngagin ukon isa, dua, tatlo, apat, pulo tanan ka mga persona ang ipagdakop ini tungod sa kampanya sila gagampling kahapon sa mga katapos sa kapulisan sa niin gin patigayon ni sa isa ka lugar dire sa may Lupis Bito barangay Sonchik surat sa Cadiz sa Lupis Bito ni siya sa kapurok na di nga kadamo katama technically populated area ni pero iba din kapatigan siyang madyong ang mga nagkaranakpan gin-release na kaina
So, matapos yung pagdakop sa DC Villacampa, 57 anyos. Si Tita Sammy Emilia, 50 anyos. Marilo Alvarez, 60 anyos. Emilio Riconia, 49 anyos. Ini sila ang ginadakop sa makatapos sa kapulisan tanan presidente ni Sang Lopez dito kag isa gini sila kalamisa nga nagamadyong ginadakop ang okol contested ang lamisa, ang mga bagpo, ang madyungan, ang dice kag ang kwarta nga mga 167 pesos. So detain din sila pero kay na ginpagwa sila pero ini ang sunod sa report ini ang filean gidya sa kaso as regular filing action direct. Gin-release man kay na si Melkin Caberte, 40 anyos gina, Lumusil Macumbot, 55 anyos, Susan Quijano, 60 anyos, kag subong man ini si sinapalinggin release kay na, dahil lang kay nagkulurom o nagdulom. Yan release man kay na mo si Lori Losar, 47 anyos, kag Estrella Bacunggon, 46 anyos, kag gin-release pagid ini si Romulo Liberato, 50 anyos. So napulo tanan ini sila nga puro tanan residente dira sa Maydalan, Lopez Bito, Barangay Zone 6. Nga ti-filean sa kaso sa pagbelar sa Republic Act 9262 9287. So, ang kwanbla ang halin sa 1602. Okay. Sa PD 1602 mo siya ang illegal gambling. So bisan pa to kagwa sila pero tubangon gilang kaso, bangon kay may mga ebidensya sinisila suno sila nga dulo diversyon man ang kurutan ng ila kaya ramat sila sa sulod. Sa sulod sila pero ara sila sagwa sila sa nga puluyan. Di mo na nga tungod man sa mga report nila nga bisan pa hasta sa gabi kabalo naman ta nga ang madyungan kung imo niya nga balasahon hindi ini pareho sa mga baraha nga karton nga hipos lang. Pero ini madyungan perti kagahon ti damo reklamo. Pag reklamo at again operasyonan sa pulis, sikop sila nga napulo sila aksyonere ka. Ang apat sinadi, miron ang 8, kaya ang 2 gali miron ang 8 nagampang gini. Correct. Kagway pa di subong mabalaan kung sinugid ang maintainer sang amo nga pampang. So, muto gani tingin balan man sila sang kapulisan nga kung gusto ka mo magsugal nga inyo lang kami daw doon diversyon nyo. Okay. Sa sulod ka mo sa inyo balay. Di ka mo di sa higad sang dalan. Kag kung sa sulod ka mo sa inyo balay, dapat hindi ka mo na magpasulod sa tao nga mga nagasugal gid. Kaya kung mabaton sang kapulisan ng report nga pasugal man gid ginahimo. Kag hindi na sila nga daw lingaw-lingaw lang. Ate sa gyapon kuaan sang search warrant sang pulis agud nga masulod ang amo nga puluyan nga nagapasugal action direct. Manapayag kay na daw sang nag-lead gid mismo sa ning operation si Police Lieutenant Eugenio Rodas ang Deputy Chief of Police sang Cadiz City PNP. So, daw matulutaway man aksiyonere ka ang syudad sa Cadiz, pasalamat kita nga ang mga kapulisan bisan pa sa tiyon sa kagabihon nagapulaw bugtaw man sila agod ga bantayan ng palibot, magpatikan sa checkpoint tag subong man ang paglibot-libot sa patrol tag sa kagabi kay tibation gidi sa konfirmi kung magalibot-libot sila mo. Kasi ari lang ko sa may higad gidi sang karsada dari sa may dalan magsaysay. So muna nga dari sa syudad sa Cadiz daw tatawag na ton Shell Dam na gid o talagsa na gid ya nga nagkakatabo ang kinawatay kasi ang mga kawati harana sa sulod sa presuhan plus pagid ang police visibility patrol action ereka.
Tayo mo na yung aton sila dulong nga report, mga balita, kag mga informasyon, ginapaksyonan lang anay ang driver's license nga gin turnover sa aton nga iyan ni Kim Chavez Mantua, taga Barangay Purisima, Manaplan, Negros Occidental. Okay. Kung nagapamati man siya, o siya man nakakilala sa iya pala pabalo, ang nagapaksyon siya ati ang nagdulong kay na di siya nga tricycle driver. Oo. Kaway man ito magpakilala. Nga ang iya siya nga driver's license ni Kim Chavez, nakita niya, that's why nga iya turnover diri sa halapitan Kalanan. Nami man yung kagari pagkita pasalamatan ko man ni si Captain Josette Catonina bla Action Roger. Sino? Captain Josette Catonina bla. Sa Ilog? Sa Balyadolid. Balyadolid. Oo, okay, nanawag sa sakon kay ina nga may nabilin nga kuan bala nga bag nga may wallet nga may unod nga daw pila to 14,000 na kuan na bilin to sa may napsak nimo nabilin to sa may Kalanan bala ka kuan da ka Balyadolid bala sa may gadda baybay sa may Palaka ba baybay oo sa may nagakaon kami da oo sa may Easy Fisher Restaurant okay dala sa may Purok 4, Barangay Palaka, Balyadolid. Ang tag-iyas na si Mr. Ariel Casio. So, may nakaon na sa iya, siguro nabilin bla ang napsak bla. Color blue nga may unod tugli nga wallet, no? Eh, abi nga primero sang gintawgan ko, sa linya, nadula, kung naging kawat. Kung hindi, sir, nabili ito sa ginkanaan mo. So, nanawag sa ako si Captain Josette Catonina, ang hepe sang station, sa Balyadolid PNP, kumo nga listener naman yung Easy Fisher sa nga tagya si Mr. Ariel Casio to amo to tinawag ta tagya sang bag so amo to subong na turnover to siyang bag nga may unod nga kwarta to 14,000 wow timayo no very good nami wala mayo nga ang tagya sang bag Action Roger si Rodi Maranga taga Purok San Antonio Barangay Sumag. Ay, turnover na siya to. Oo, na-turnover na. Nag-text ako si Captain Josette Catonina bago lang niya, sir, arena siyang tagiyan, yung turnover ko na. Diba, simula ko may nakikita, man ang wallet, paksyonan man wallet ni Elisa, balik 4, dula, ni 75 years old na ni. Ahay. Taga Sinda Bayabas, dari sa Barangay Daga, nadula, wallet siya may nod nga 6,000. Ahay. 6,000, kag may mga PhilHealth ID, kag Senior Citizens ID. Importante, gina. Nabakal tayo ni kunong bulong black, at dami yung maintenance siya, galigay dula pa wallet siya. Basta na, nahulog, nawigit na, no? Daw na hulog kuno basta na tiyaga sa tricycle o kung basi ko ikuha man bla tiwa sa palo. Basi may naluoy tas tigulang tayo atang na nabina, no? Oo, gani man kung ano gidi pagi nyo sa lipitan Kalanan para mapabarota man or basi kilala nyo si Elisa balik 4 nga tagya sang wallet pwede nyo lang nga mauli man sa iya para ang mga hindi aton bla especially kwarta iuli ta sus kanamis matiyag ta na kon correct special meeting ang kwarta pala dyan, kilang lanon? Oo, labi na kilang lanon, bla. Di paras na kay Lula na, inubakal niya pa nagurubulong? Oo, inubakal niya pa kung nabulong ni. Elisa balik 4, no? 75 years old na. Abay pa, mabalik ka. Amo, gani man, balikan itong 14,000. Tungod kiti, honest man ang tagiya da sa Kalanan. Oo, na. Kabalo tayo, buwelta, sinasubra pa na. Manugisa, hindi sila makita ang mga blessing, aksonerik nga, nagkabelta sa ato, di man na sila nga umaguli ka 14,000, balik sa imo 28,000, kaya ibang ibang galuble, ka triple ko mo. Ang good health lagi na tawag, ginablang iba niya ka hospital, kag gason gablatian, ikaw ya good health, kaya kag gason bay kag hospital, gabi doble-doble kaya blessing na. Para sabi kay Kwan. Para sabi kay Toto Albic Poy Hinulan. Albic. Wag isa nagkalipat, nagdulong ibisan kadali lang, no? Gali. Oo, gali kay wala kami nakita na kay report ko guro pagkasakay di stasyon bla. Oo, gali. Kami kita na ito Albic Poy Hinulan. Pero salamat kisang duway kasako nga pusit. Ayo di purma. Guro ang pobre guro ya, mamla ka bulubit-bit man bla. Ginapasaan niya guro kasako nga lukos. At yung bilin niya gidi sa kuano sa Baboy Stasyon. Salamat kay Toto Albic Poy Hinulan PM sige na sa ako. Gani. Why kami diin ko no ang Sina ang Why kami kamit nga duwa
Ang gani, Kasi di ko tali, ko, bisa tali, pasalamat lang sa papasaan sa duha ka sako nga locos ba? Oo, di ko siya to. Dili ko, actually, ang kay Action Eric na, di ba ginato seryoso. Ang galing kitigin seryoso mo. Hindi ko tiara na sa kwano Oo. Sa... Kung naglaog mo lang ito mo. Ayo di porma. Pero iti, duha ka sako nga locos. Bas ay na si babuhay na luoy man kay Toto Albic po hinula, no? Yeah, Jera. Kabalo ka, ako ni expression mo na ni Jera sa akin tawag, bala ka pagpasalamat mo na. Oo, Dati, may mo na nga may amigo ta para sa inyo. Oo, Dili ko ti, daw naglapaw. Waslik ka mo sa sinako nga locos. Dili ko ti, daw naglapaw ka na to, daw ay kinikapit sa ako. Di ba sa imo, kung tatlo ka sako, kung imo na ginapreparar, total big push mo Iya, ba? ako dyan. Permanente ka man niya, Jera. Na naman ang tirada. Yeah, di may bulanan ka man niya sa ako. Kada bulay gid ang locos mo sa imo, mo pila ka man imo na mag high blood sang kaong ka locos man. Ano mo nang ubrang imo na nga. Kan lang kalakaan ang kaon locos. Di ba sikon mahipatso ka man blaw? Sabi mo maya na ipatso kaon ka locos. Ipatso do, bata na katulon papel ba? Kadlaw naman si Toto William Prias imo. Matis Toto William Prias, matis Toto William Prias, kakadlaw naman sa imo. Matis natin, may gina paglubad niya. May gina paglubad niya. Steady Paul si Toto William Prias siya. Salamat kay Toto Albic po hinula na. Gana. Siling ko to, hindi magina si Action Eric na seryoso. Gani man. Alam mo na, so tayo lusto daw Kung na silimong iya nga, ay kadakadlaw ng pangulit ng iya na iya. Galing ka, lingko, kay gitutuod mo, ko ara na to sa tubak nga. Tiya, mang isa kapasaan sa duha kasako nga lukos. Alipay mo na sa sunere ka. Gani ko kita na pagsakay. Kita iming ko report ko na sa BBB Blakinaw. Gani ko ro. Na nogil na sako security guard. Sabi gibilin ni sa imo ko na nya duha kasako ni nga kuano lukos. Kubaw grabe ba? Kasi ko kuano daw ibilin ta kay kada panyaga ta kada adlaw panyaga ta sudan ta na. Iko damo ito nya mga 3 tonelada. Salamat kay Toto Albic po hinulan. Ang ako mo lang niya, Toto Albic, duludugsing mo nagkagkuhan sa imo na, pag gitutukod mo ti, may bing mga palipad mo tama, no? Pero anyway, palipad tayo yung pamati na sila, tama na sa aton. Pero anyway, ang kanan makakaong ini kay buwas, isudan na mo ni panyaga. Abaw, natipayo gino. Para everybody happy, na. Share your blessing. Yes. Sana all. Correct. Sana all. Share na all. Locos pa more. Locos pa more. Sana all. Basta na kay Chimpo ko. Lalo pa standby yun. Sige na. Sana all. Locos pa more. Toto Albic Poy Hinolan. Thank you. Sige. Okay. Pabalo lang kita na mga volunteer para la sa stasyon at sa Cadiz may meeting kita launang takla sa hapon sa Plabuton nga pitsa 20. Sa opisina sa Parola Provincial Administration sa Cadiz. Kay si Ma'am Lalain Fernandez. Sama silo sa lain nga assignment ng mga lugar. Bago naman din amon nga parol provision officer. So, kinala mata magtawag blessing ni despedida kag release ang blessing kay ma'am kag magpangamuyo bang saya. Kita na kita. Dala ka muna sa inyo madalaman nga para nga salo-saluhan ta. Kaya kung madala ko yung kansi kag pata para may sabaw-sabaw man na. Ang wala mga... Share your pata more. Share your pata more. Kag linaga more. Sana all. Kapaliri niya kaya Mr. Juto Diaz may gabi kinakatuto Juli na ibatan ko. Kaya pamating isa to karon nga gabi kay
Sir Awin, alon siya gay. Amo man na kay inting kay nga pamati gina sa atong kada gabi kay subong man. Traditional sa kadisya si Toto apil Bakumo kasi Parinonoy di Peria mo man kay Mr. Rebel Nasa kay Toto George Buton kay Naldo Cabigo Lando Bacroya sang Power Dream. Report gikan sa sunod sa kadisyon sa balita na sa aksyon ni Action Roger Gutim ni report sa Bacolod Action Rodyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Action Roger Gotip. There you have it, live report sa Cavite City. Ang balita naman ni Action Roger Gotip Police Report. Ginadala naman sa inyo sa Kalwan sang Santon Plus Coffee Mix. Ang kafe bantogid sa iyang swabe nga sabor. Apa kung kaysa juta na makuha mo benepisyo para sang antioxidant nga nagpanubo risko sa kanser. Reklamo, nagaantos, bango sa pagsakas ng acid. Good news sa ating mga coffee lovers katulad ko kay may pagtuon nga ang kafe nga himo sa barangay mayara 46 kasahi sa antioxidant kag mayara pa nga vita-carotene, vitamin C, E, B1, B2, B3 kag kulay nga kinahanglan sa pagpaayo sa aton lawas. Ari ng Santos Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Himo sa barangay Santos kag soya, swabe ang timplada kag healthy pa. Santos Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Ayos! May gabi nila kag happy listening sa kay sa pamilya Saragosa ha. Kag Villarin. Panami ang link kay Arcil Villarin. Sa kay JG Villar. Again, sir, salamat gid. Fortuners Club Negros Occidental Chapter. Gapamatigid sa ato. Salamat gid. Thank you so much. Nonoy Martiris, mayang gabi gid. Sa kay Jocelyn Libo on Dispuho. Sa mga taga Police Station number 6, mayang gabi gid. Led by Captain Elmar Bonilla. Toto William Friasa, Rhea May Vergara. Toto Albic Fo Hinulan. Kanya ko na si Tina Mateo Muhammad. They are now listening to your program. Thanks. From Qatar with love. Si Mers Mapili. Sakay Romo Pasaporte alias Calbo, may gabigid. Sakay may dinlasan, tamiyaw ko ni Gladys Noble. Tamiyaw ko na ang mga anak ko sa Barangay Bata. Watching from Kingdom or Hill Kingdom, Saudi Arabia. Welma Galanaga Destacamiento. Si Rolita Ibanez, kapamatigid sa Dubai, halin kay Chill Yanson. Kapaurok-urok gid pamati sa inyo palatuntunan. Sa La Castellana, may gabi din na kay Marilyn Abarte. Check attendance lang, J. Narca. Uy, sa kainday Rona, Rihida, Travada, may gabigid ha. Again, condolences sa saan o ginkuan? Ginlubong si Nanay Ritchie. May kubalo ko saan o sa ginlubong man. Nalubong na si Nanay Ritchie Rida. May gabi man dira sa kay Maninoy Rimo Tampipi. Kag Maninay Clarita Tampipi. Kay Clark Tampipi da may gabi ha. Sa kay Mr. Mrs. Ramon kag Lilia Taton. Kapaurok-urok gid. May dala ko loko sa sa Thailand pigaw asin. Ay gali ka. Nabi ko loko sa Thailand Maninoy Rimo ay. Imported mo. Mga taga Police Station number 10 kapaurok-urok led by Captain Armelin Vargas. Sa kay Police Executive Master Sergeant Erwin Villanueva, Police Staff Master Police Master Sergeant Senior Master Sergeant Trini Labating, Police Master Sergeant Arnie Martinez, Ray Hermino sa Women's Desk. Nagapamati kami kag wala untat nga nagarubing sa area of responsibility. Alin kay Police Corporal Alili Alejo. Salamat gid sir sa imo sini nga pagpamati, Police Corporal
Alili Alejo. Mga bidli sinesak sa radyo. Isang Sabado pa. Ay, gali ka. Isang Sabado pa gali na lubong si Nanay Richel. Abi ko ganit Domingo niyo. Sus. Kita kakumpanyar kay Nanay Richel ba? Manabi na pabalo si Runa kung anong adlaw oras. Lubong Nanay Richel sa Sabado pa gali. Sige. Alden Fiel mayong gabigid sa kay Mierfi Harina kapaurok-urok ito sa Aksyon Night Patrol Program. Parami na sila, no? Ginatamya ko lang dira, happy listening sa kay PO3 Raymond Valencia and family sang Moises sa Padilla. Maninoy Maik, Maninoy Chari Salvacion. Mga Tamis Boys, Boy Dayo, Felix Gar, kag Alan Navales. Pa-check attendance na sila. Eddie Villarosa, Isaimon Laudit, Tyrone Gavin, Mayor Grace Gavin, Madeline Gavin. As always, gid nga nagapaurok-urok sa ton. Tuto gari, alusita inda, mayo lang nga pag paurok-urok pamati, ha? Sa Aksyon Night Patrol Program. Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family, happy listening. Okay? Alin sa report ni Aksyon Roger Gutib. Si Aksyon Stephen Presquito, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yan si Aksyon Stephen Presquito, line number 2 sa report. Stephen, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, sa atong balita rin diri sa Ciudad San Carlos nga sa gihapon na nangin blanco o wala sa gihapon makilalaan ining suspetado nga tiro no patay sa isa ka biktima kagabi nga nahitabo sa nga shooting incident diri sa may Urban Phase 4 Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental nga sabihin na kilalaan ang ining biktima nga siya mo si Kenneth Santillan, no? Nga isa ka 22 anyos kay wala man sang asawa kag residente man sang Phase 4 Fatima Village, Barangay Rizal ning dakbayan sa admin siyudad San Carlos. So sa garon padayon pa gyapon ang pag-imbestigar ng aton kapulisan ilabi na sa natabo kagabi kay aton na hibalan Action Eric nga ining biktima may mga kaso ini no o ini may mga reklamo parte sa mga ginawatay no kag gani nga atong nagdigad lamang nga semana isa ka maestra no ang uli nga nabiktima sining ning biktima nga napnatusilan kagabi. So may mga reklamo mga residente parte sining biktima tungod sang iya nga mga aktibidad no. So gani nga isa sa mga motibo ang may kaangtanan no sunod pa sa mga residente dito sa nasambit naton nga lugar kay dito kita kagabi. So gani isa ina sa ilagin hambal sa aton ang ining persona nga natiruhan amo ini ang iyang ang background no niya. So gani sa karon ang aton kapulisan sa gihapon nagpadayon sa pag pinaagi man sa aton duty investigator nga si Police Staff Sergeant Jake Caballero ang amo ang nagpadayon sa pag-imbestiga sa sining nahitabo naman nga krimen diri mismo sa siyudad sa San Carlos. So sa karon nangin padayon ang pag-imbestiga kag pagpangita sining suspetsado kag wala man so far pa sa karon sang witness no nga makita ng atong kapulisan kay tungod nga ini kagabi naka bonnet ini siya no naka-dabon sa iyang naong. So amo na nga hindi gid makilalan ang ining suspetsado nga nagtiro patay sa biktima. So aton lang ina-update sa Action Eric ang mga investigasyon sa atong kapulisan sa sining nahitabo naman nga insidente diri sa siyudad San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol.
Salamat ginaksyon na Stepe Presquito live report gikan sa siyudad sang San Carlos. Ang balita ng aksyon Stepe Presquito ganadulo naman sa Karaman sang DTX 500 capsule. Ugali ang pagtumar sa DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Ang DTX 500 capsule may tatlo ini ka mga anti-diabetic properties. Guarantee ka nagpanubos ang glucose, bicing ka nagkontrol sa imusin ng blood sugar, kag polypeptide ka may kaangang efekto sang insulin. That's why, sa may mabalati ang diabetes, tumar kita. Adlaw-adlaw, DTX 500 capsule. Sa Phoenix, Arizona, nagalantaw sa aton si Kenneth Campilianos. Salamat kita. Sa report ni Aksyon Stepe Presquito, si Tamon Forte may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon tama yung kami, please kamin. Yes, Aksyon Eric, isa naman iya ka persona ang natigayon nga maarestar sang katapo sang kapulisan sang Escalante City sa idalom iya sa pag-supervise ni Police Major Hiljan Dispe. Kagabi, Aksyon Eric, pasado alas 11:30 ang takna sang gabi, Pebrero 16, 2020 sa National Highway, Barangay Balintawak, Escalante City. Isa iya ka checkpoint Aksyon Eric ang ipatigayon sa nainabitan iyang istasyon sang kapulisan Aksyon Eric kag natigayon ini nga madakpan ining suspitsado Aksyon Eric nga si G-Boy Lagahit Ambrasado, 23 anyos, may asawa ka residente iya sang Crossing Vito, Barangay Asindapi, Escalante City. Bangod sang checkpoint kayin patigaan Aksyon Eric sining katapos ang kapulisan matigayon ini nga naaresto Aksyon Eric bangod nga naaktuhan ini ang suspitsado Aksyon Eric nga gin haboy ang kaha sang isa ka kaha nga sigarilyo Aksyon Eric kag sang gin kuha ini sang katapos ang kapulisan Aksyon Eric natigayon nga makuhaan ining isa ka kaha nga sang sigarilyo Aksyon Eric sang duwa iya katanan kasasi sang ginasuspitsoan iya nga shabu kag bangod sini ining suspitsado Aksyon Eric pagapasakaan sing kaso angot iya sa pagbayular sang 9165 sa illegal nga droga Aksyon Eric kag ining suspitsado subong ahunong sa custodial facility sang Escalante City PNP. Amo ning ato madulong ang mga balita Aksyon Eric sa sining nga gabi gikan diri sa syudad sang Escalante. Aksyon Tamon Forte nag-report na sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon, Night Patrol. Salamat kay Aksyon Tamon Forte sa may report ang balita ng Aksyon Tam. Ginaduro naman siya sa Karaman sa Santon Plaza Herbal Soap. May anti-oxidant na, may anti-wrinkles pa. Santon Plaza Herbal Soap, makabulig ang malikaw ang pagkurinot sa panit. Tugas ang stress. Para sa hobing kagpas kwakote sa Santon Plaza Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol. May gabi na sa kay classmate ko, Noel Tumangan Ostras. Alin sa report ni Aksyon Tamon Forte, si Aksyon Nonoy de la Cruz. Standby, una sa Aksyon para si Val Villamor. Sa report niya, live gikan sa may Central Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa akong si Aksyon Parsival Villamor sa report. Aksyon Parsival, may gabi, please come in.
Mayong gabi Action Direct kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol mga alas 10 sang aga ang personel sang Moises Padilla Police Station sa pagpamuno ni Police Captain Hansel P. Lumandas, officer in charge, upod ang PCR PNCO nagkandak sang dialogue kag sa pag-distribute sang IEC material kabahin ini Action Eric nga sa kampanya sa aton kapulisan sa Republic Act 9262 Violence Against Women and Children. Ini nga Republic nga Act nga naghatag sa protective kag measures sa mga violence kag sa mga nagakaigo nga mga penalidad. Ini kag ang iban pa nga purpose sa Republic Act 8353, an act of expanding kag sa definition sang krimen sang paghimulos o kon sa pag-rape Action Eric kag sa Republic Act 7016. Ini nga Republic Act sa anti-rape law, diri makita ang mga tao nga nagabayular sini, amo ini ang ginakampanya sang aton mga kapulisan sa mga pumuluyo sang barangay sang banwa sang Moises Padilla. Ini nga ordinansa nagaprotected sa mabakod nga petitioner o kon against sa children abuse kag sa determination kag sang paghatag sang penalidad o kung sino man ang naglapas sini. Isa pa gid diri Action Eric nagapadayon man sa pagpaybalo ang aton kapulisan sa Moises Padilla sang lecture ukon sa paghatag ukon pagtudlo sang comprehensive local interaction plan. Ini nga mga program sang gobyerno sa former nga mga rebel nga mga militanteng mubon kontra sa gobyerno kag ini nga mga buluaton sa aton kapulisan nagahatag sa mga pag-abel sa mga beneficiaryo sini sang ilang nga mga livelihood project nga ginatan-ay sang aton gobyerno sa aton nga mga kauturan nga magaupod suno sa programa sang gobyerno sang Pilipinas. Amo ini ang aton nga information report na kuha sa banwa sang Moises Padilla para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa Action Percival Villamor report sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Action Radio. Action Night Patrol! Salamat, Percival Villamor sa Nota Report ni Aksyon Nonoy de la Cruz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports! Aksyon Nonoy de la Cruz sa report. May gabi, please kami. Action Eric, may gabi kag may gabi gid sa tagpalamati sa Action Night Patrol sa Action Radio Bacolod. Report nga to madalas sa sining tinion ti mo to no ang gin report naton drakina regarding sa tong follow up naton atong parte sa napatay bilang nga tawo ito naglumpat sa Taytay dito sa Sitio Santan, Barangay East, poblasyon sa Banwasang Kanduni, no. Demo to ang resulta mga kuturan sang investigasyon sa aton pulis paagi sa kay Police Captain Richard Pajarito OIC sang Kanduni Police Station na wala sang foul play nga natabo, no. Kaya mante way man sa may nakakita lang naglumpat sa Taytay atong si Lovell Ramos, 28 anyos ang edad atong napatay. Wala sang actually may nakakita siya naglumpat giban sa Taytay. Nasapuan na lang siya yang napatay harap na sa tubig, no. Sa dalawang na sang Taytay, no, sa suba sabi. Wala na sang kabuhi, may pilas inis na wala nga bahin sa sining nga ulo. Pinapadihan amo to ang nag-igo sa bato, no. Sa maglumpat ini siya.
Siya wala sa payan nga wala sabay nakakita nga naglumpat gid siya pero mababaskog ang pagpatis sa aton mga kapulisan nga nag-suicide siya paagi sa paglumpat. Bangod man action Eric sa tong mga tinalikdan mga binulan nga makaduha na ini ka beses ka nag-attempt nga mag-suicide suno sa iya siningamay sang masugilanon sa aton mga pulis. Una niya nga pag-attempt sa pag-suicide nagsaka ini sa poste kag malumpat kun tani. May lang kay nadiparahan ini siya sa niya sining nga pamilya, no? Ti wala madayon. Ang ikaduha naman ato naglumpat siya sa bubon. May man kay wala man siya maano, no? Naglumpat siya sa bubon. Ti sa ining ikatatlo ginapatihan naglumpat siya sa Taytay kag wala na gid siya makaluwas. Alcoholic, masaming nga nagainom sa makalubog nga ilim nun, problema sa iyang yasing nga mga ginikanan. O sa kay Lovell Ramos kag wala man siya sang gipanugid nga kun ano biya nga problema sa iya siningamay wala man basta lang gid nalulong ini sa inom kag amo tong natabo na daw na ka-depress ni siya makapila ka beses nga mag-attempt sa pag-suicide pero kay nasang pasada mga alas 6 sang aga napatay gid ginapatihan naglumpat sa Taytay ining si Lovell Ramos. Sa tihak nga bahin Action Eric dalas-dason talang ining parte sa natabo kagabi diri sa Banwasang Hinubaan sa may barangay Puok nga sa diin isa ka sugar cane plantation ang nasunog nagsala kagabi di mga taga Bureau of Fire Protection especially na dito sa Banwasang Hinubaan bangod man nagibual ang isa ka dako nga kalayo sa isa ka kampo sang tubo no. Pasado mga lisitin tak na kagabi, di na palong ang kalayo, napalong ang kalayo, napuli na ang mga taga Bureau of Fire Protection, pero sa mga pasado naman alas 9 ang gabi, liwat naman nga may nanawag sila, may kalayo naman nga nag-ibual, no? Kag mas dako, kag malapad, kag mabaskog pagin nga kalayo, kag sunod sa kay Deputy Chief, no? SFO1, Marlon Dumio sang Bureau of Fire Protection Hinubaan Fire Station nga liwat naman nag-ibuwal sa tupasat ng mga alas 9 ang kalayo kag nagtupok ini sang kampo sang tubo ginbulubanta mga 2 ka hektarya kag ang damage Action Eric naglabot sa 100,000 pesos. 5 ini hektarya 2 hektarya ang nasunog no may nabilin nga 3. Parte sa ilang investigasyon kung anong ginhalinan sang kalayo, padayon pa ang ila nga pag-imbestigar Action Eric kung sa rin naghalin ng kalayo, kung nga nasunog gining nahinambitan nga sugarcane plantation. Amin report nga tumadala sa sining tinahon, sige po direkta kita ka nagapalayag dahil sa atong area of responsibility. Inangin nyo ka-aksyon, aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol! Salamat, Ronald de la Cruz, sa ating report. Live gikan dira sa may Southern Negros. Nagabi dira sa kay Mrs. Frankie Alojado and family. Kami ako nandira ang pamilya Maniego sa San Miguel, Morsia. Alin kay Gary Maniego ang Panamyaw. Pamilya Alicante sa Ibi Megalona. Kami ako nandira ang ako pamilya sa Alicante, Banwas sa Ibi Megalona. Pie Cordilien ang Panamyaw. Brillantes family, Orik Suugon, Lula Consing Doria sa Purokmarang, Barangay Madalagan, Tintin Suugon na Brillantes ang Panamyaw, Heaven. Kami ako nila ang pamilya Gabilagon sa Bago City, pamilya Berlanas sa Bacolod, pamilya Salvan sa Mrs. Padilla, alin kay Joy Lynn ang Panamyaw, Heaven, again may gabi sa kay Panoy Cordero Alyangan and family, happy listening. Sa kay Divine Gonzales. Monitor kang nagka-shouting ang Boys Mambulak Silay. Alin kay Richard Deriquito. Valencia Kenneth, mayang gabi.
Libuna family sa barangay Hayubo. Barangay Yubo, Guruni, La Carlota City. Alin kay Kemski Jan Libuna. Marlon si Kenya Cañete. Richard Taldi Anasta, may gabigid. Ninas Rose Manokan Country, monitor sila dira ni Aldrin Limaco. Akon family, Ibinigrasya kag Flores sa family sa barangay Kabug. From Saudi Arabia, Flores Joby Grace. Sa kay Aldwin Piansay, may gabi sa kay Jojo de la Cruz. Kami ayun na pamilya sa may Herbiasa. Sa attendance lang si Ichiogo, ni Samson Rainiel Alemania, watching from Kuwait. Elizabeth Canson na Sakaris. Check attendance lang si Chard Gomez and Familia Familiar. Alin kay Jenny Kainap. Kami ako na pamilya Dueñas sa May Tubig. Alin kay Raggy Dueñas. Olbido family sa Barangay Bata. Ginatamya kamo ni M. Jane Olbido. Sa mga taga Cadiz City, tamya kamo ni Risa Manapsal. Engineer Arthur Normandy, Jojo Arturo Santander, Josan, Pamilya Miraflores Cagcuales, Sitio Cubay, Barangay Napoy, Kabangkalan City, Panamya Lagay Engineer Emmanuel Mawi, Miraflores Cuales, Sang Qatar. Pamilya Flores, sa Mansaranao na Kasilana, tamya kamo ni Sharon Flores, sa kay Tata Advincula, sa kay Toto Alexis Wingwing Torre and family, Albert Anchado Kaluoy, sa kay Lawin Villa Ispin, Juan Roberto Ranit Delioso Sr., Marilo Kauntoy, Bimbo Arcillas, Jobet Lombre, Lea Lombre, Tutong Diamante, Tag Bonifacio Silay City, tamya kamo ni Fernando Liombre. Reggie Solibio, may gabi. From Mercy Park Place, Imos, Cavite, tamya kamo ni Mercy Aguado. Check attendance lang si Don Eduardo Gonzales. Toto Marlon Simonio Corteza, si Biboy Gaparok-Orok man. Sa Makati City, Manila, ara si Don Eduardo Gonzales, Ana Andrea Famuso, Don Eduardo Gonzales, Ding, Diring, Ding, Ding, Ding. Buwerti si Ding, Diring, Ding, Ding, Ding mo. Sara Albana, kinatamyaw ang mga sipalay noon, may gabi. Roberto Berdifrado Pineda, Kaparok-Orok, Pamati. Glorioso Ronnie, si Rebecca, Paranyo. E.G. Milay Cañete, Elsa Binyabon, haling kay Jonalyn Sivalia Pineda. Kay classmate ko, Merly Dolido Magallanes, mayo lang ang pagpaurok-urok. Ayos! Uy, Luto result, arena 655, jackpot prize, mula sa mga nakakuha, 43.7 million pesos. Resulta 655, 15, 38, 4, 20, 45, 37. Again, 15, 38, 4, 20, 45, 37. Resulta sa Lotto 645, jackpot prize, wala sa nakakuha, 47.3 million pesos. Resulta 9, 22, 39, 45, 27. Again, 645, resulta 9, 22, 39, 45, 27. Ayos! Even Kilyain, mayong gabi. Walk boys na sa Bangka Patio Valladolid. Aras na daga paurok-urok. Ayos! Balik kita pagkatapos lang sa importante nga mga pahibalo.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato malagad may gabi dira kag mana paurok-urok dira sa kay Tof Carmilotes from HG Carmilotes of MDC Cebu. Ga monitor gid sa aton sini nga pangalagad ga paurok-urok sa Aksyon Night Patrol program. Salamat gid dira sa imo sini nga pagpamati kag pagmonitor diri sa inyo palatuntunan. I-check na report ni Aksyon John Diaz, balik ka report sa ato siring patrol 2 sa ato siring crosswind patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! May
Patrol Field Reports. Action dyan sa Manila Report dyan. Please come back. Isa naman Rick, street level individual con SLI matapos nagkasasay sa bypass operation na magkatapo naman sa police station number 2 kasi ang mga hapon dala sa area sa Purok Nara Baybay sa kapili sa barangay 8 sulad naman sang Bacolod ang nadagta naging kilala naman kay Edmar Malunes 22 anyos ini tumandok mismo sa area sa barangay 8 apang karon temporaryo dito nagapuyo sa naman sa barangay Villamonte diri naman sa sulad sang Bacolod sunod si Police Major Sherlock Gabana ang station commander sa police station number 2 sa atong interview kay ina dito sa lugar kung sa ring ipatigay ng bypass operation madugay na gid Manila na ang ining si Malunes ang nagaduso sang illegal nga droga apang bago din masami nagasaylo sa iya naman ginatinran ni lugar ini aksyon ang medyo malbudlaing dakpon sa atong mga kapulisan sang uli nakamaton sang report susunod ginamon sang tatlo kadlaw gilayon nahingka sa ang bypass operation batok diri sa iya kag ini sa ang nadakpan suning hapon kag na-recover naman sa iya posisyon kag control ang isa ka dako duha ka palaba kag duha ka gagmay nga sachet sang suspected syabutanan kinabalubanta nagabug-at sang 6 ka gramos kag may estimated market value ng 48,000 ka pesos dugang pagidiri ni Gabana nganing si Malunes sa sadto nadakpan man sa kaso nga pag-violar sa RA 9165 o kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 apang bagot ini naka-apply ka naka-avail sa plea bargaining agreement ini actually ang nahilway ka naman sa prisuan apang sa liwat nga pag-monitor sang kapulisan iniliwat na ibaluan nga nag-engage sa pagbaligya sang illegal nga droga si Malunes ang preso karon sa custodial facility sa police station number 2 para sa nagkakaigo nga disposisyon sa dugang pagigdabalita pilason man 37 anyos nga lalaki ini siya ang ginkilala naman kay Sunny Hilado residente sa barangay Candandog sa Banwa naman sa Murcia aligasyon reaction Eric sang biktima nga ini siya nagapanglakaton sa area sa barangay Buena Vista sa mo mismo nga Banwa medyo madulom ang lugar inali na lang niya nababyan nga may isa ka lupok kabe sa ngarmas lutang kag iya nagtugiman na ini action Eric ang nakabatsag na sang pilas sa babaw nga bahin sang iya naman nga dugan kaya kita nagilamang niya nga nag-ilig na ang dugo siya nga dugan galoy nini nga ginagagaw diri dala sa area naman sa Corazon Lugsin Montalbano Memorial Regional Hospital inig si Sunny Hilado kag karon pa dayon sa gihapon nga ginabulong sang mga attending physician. Action Eric Agsaton nga mga aksyon balita tipon sa patrol. Sumunggid lamang ang gabi, rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat dyan sa mga report. There you have it. Kapag-usapan pa sa Aksyon at Patrol Program sa Lunes nga edisyon. Magata ko pinitiporaryo balik kini buwas Martes, same time, same station. Ato sa lima patrola unit reporters in action nga nagpangalagad karon nga gabi kulo kompleto. Roger Gutib, Nonoy de la Cruz, Tepe Presquito, Tamon Forte, Percy Valbilemore, John Diaz. Aksyon papang Nixon Tama at piloto sa Patrol 2 Crossword Patrol. Your Center Action and Defensor Technical Partner Studio A. Broadcast General Mar Madera. Backup Security Guard Tunog Manwa. Back-to-back Security Guard Campaner. With IT expert Sir Elray Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Sila Sambaco si Broadcast Engineer Edward Balico. Back-to-back Security Guard Rene Cordoba. Sakal sa mo Station Manager Action na Magbanwa. Production Chief News ng Action Rex Cantong. Ang yulagad ng Kormana Action at Patrol Program Lunes, Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasiling. Adios, amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,